Sa Good Vibes, Bailes de Luces ang banwasang la Castellana ang nakasulod na sa championship sa WCOPA. Naghinugyaw ang mga dancers ng Bailes de Luces matapos malawag na nakasulod sila sa championship round sa World Championships of Performing Arts o kung WCOPA sa Long Beach, California. Matapos ang ilang isa ka minuto nga performance, na desisyonan sa mga judges nga maka-advance sila sa championships. Kaupod sang dancers si Mayor Romayla Nicor Manggilimutan nga amo ang nagkumpirma sa ilang nga pagsulod sa next round. Mga singers, dancers, instrumentalists, actors kag models gikan sa 70 ka mga pungsod ang nag-compete sa sini nga yearly competition. Magluwas sa Bailes de Luces Dance Group, may 3 pagid ka mga Pinoy nga nakasulod man sa championship sa patag sa modeling kag singing.